Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-29 ng adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Magainop na kita, tubtob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Sige lang kita pero tandaan tagid mga kaaksyon kay si COVID-19 yara lang nagapasalipot-pot kag
ngita lang sang kay gayunan para nga makasalyada inisyal. No? Mayo man kay daw nagnubo-nubo kapon ang record sang Bacolod kag Negros Occidental, pero may mga palayag si Vice Mayor Elcid Familiaran kaina sa Aksyon hotline nga daw taas-taas ang kaso daw 30 plato subong nga adlaw, no? Pero hibaloon tay na mga kaaksyon karon magwa ang advisory gikan sa Department of Health sa mga kaso diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kabayon ka nga malampuwasan naton initaran, no? Kay kabudlay kung kaisa. Daw ginatagang ikaw, no? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, yari kita sa Lunes Santo nga presentation. Karon nga adlaw mga kaaksyon ti Lunes pagka April 1 Huwebes Santo na, April 2 Biyernes Santo kag Sabado de Gloria April 3 kag April 4 Domingo de Pascua. April 5 na naman ang balik sa ngaton sining mga trabaho sa kumbuyahan, sa pribado kag sa mga pampubliko man nga mga kumbuyahan, no? Sige, mag-inop na lang kita. Importante lang sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon digid magsaliga sa mga kaaksyon tadra sa Oriental side kag Bugos nga Region 6. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan? Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon, Aksyon Rex Cantong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay? Ibaloon ta mga balita gikan sa Kapitolyo kay karon nga adlaw ginapabot pa sa makatapos ang media si Goblakson kagiban pa nga mga tagpamabas ang Kapitolyo angot sa pinaka-latest nga sitwasyon sa palibot sang probinsya. Pakarunan ta na dugay-dugay. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod Emergency Operation Center nagklaro nga original variant sang COVID-19 ang yari sa syudad sang Bacolod kasunod sang madasig nga pagsaka sang COVID-19 nga kaso, mga kaaksyon. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office istrikto nga magapatuman sang health protocol sa pagsaulog sang Semana Santa. Kapulisan magapabakod sang ila Police Visibility Patrol sining Semana Santa. Samtang sa bahin naman sang Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ni Aksyon Brian Morden sa Banwasang Pontevedrano, Barangay Kapitan nakalutang sang isa ka sibilyan. Ay, Portino, hanaon pa ni siya tani nga landahon man sang sundang mo, sang suspekte galing kay Kumo, nga nagrespondi man ng kapitan sa kulap sa ila sining barangay, amutong natiruhan niya ini ang biktima. Samtang balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa Army, Police, kagiban pa nagpatigayon sang Prayer of Peace pangontra sa ika-52 nga anibersaryo sang New People's Army o kon NPA. Kag mayaraman nga statement ang New People's Army sa ika-25 sining nga anibersaryo o 52 ka anibersaryo, 52 ka tuig na anibersaryo sang NPA.
Aton hibaluon karon sa kay Aksyon Alvin Graba, samtang sa balita naman sa special assignments. Igabalita ni Aksyon Art Hopon, hugot nga pagpatuman sang health protocol sa tion sang Holy Week dapat ipatuman sang tagsa ka mga LGU suno sa kay City Director Jose Roberto Nunez. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon no Roger Gotib. Ini may kangtanan sa nadakpan sa bypass operation. Igapasaka na subong nga adlaw sa siyudad sang Cadiz. Kag maki-update kita sining kaso nga paglutang sa isa ka empleyado ho sang Tubuso Municipal employee nga ginlutang ini nano ining klase sang pagsinalayo man sa banwa sang Tubuso ni pagkaronan tanay dugay-dugay. Samtang sa banwa naman sang Moises Padilla naghiwat ang pila ka mga pumuluyo sang condemnation rally batok sa NPA. Samtang sa balita nasyonal, igabalita man ni Aksyon na Dorel Cabato, hindi may kangtanan sa mga ospital nga wala pa nabayaran sang PhilHealth tub-tub subong nagaplano ng mangutang. Kag mga eskwelahan dapat gamiton lamang bilang last option sa vaccination site suno sa Department of Education. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Western Visayas sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Initanan naton mahibaluan karon dugay-dugay upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Pinalamang ini sa mga balitaan ta sa sining udto nga nabatian ng mga pangulong dinalan, mabatian na sa diligid lamang madugay ang tanan nga mga information nga luyag naton hibaloon samtang nagatimo-timo ng halos tanan nga mga kaaksyon ta. Nagapanyaga na ang halos kalabanan nga mga kauturan ta while nga nagapamati diri sa broadcast sang Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, mahinang kalaban, karon lang dugay-dugay sa mga kaaksyon ta nga nag-likes kag nag-share sa aton sining program. Pagkaronan ta na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe sa mga kaaksyon ta sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang mga kaaksyon, kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Coristiel sa sining adlaw sang Lunes Santo, March 29, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 29 kag 36, liwat 29 and 36. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta samtang nagachibog na kamo sa sining udto, panglambadahon ta niyan ay mga nag-likes kag nag-share ho sa aton sining program mga kaaksyon, no? Daligid lang kay parang bisan paano matagan tanig talupangod sa sining mga inoras kay Vanessa Mayo. Salamat gin Ma'am Vani Mayo, no? And Gian Resicio, kay Mercy Sayanga Gungob, kay Alex Montesa, Leonela Tarosan, Kelly Gili, and Jocelyn Libon Dispoho, lakip na sa kay Valencia Kinet kag Ricky, no? Okay, ang iban sini dali lang, no? Kay Joseph Nabalitan Kasag, may lang pagpamate kay Amifil Ormando, and sa kay Ting
May sugpunhil. Ay, puwerte tinghil sige, yuman talang ni. Sa kay Baby Gonzales, kay Tomas kay Jose Tomas, no? And Helen Patsico Normal, may lang pagpamati, Maricel Libon, Maricel Libon, and Hannah Love Villegas, kay Lucia Di Vivar, Diding Alojamento, sa kay Rolmark Francisco, Arnelfo Desamparado, Homa Lumina, kay Sarge Iscaro Yoson, George Gargasiran, and lakip na sa kay Jeneline Huerba, Cagrose Oriel. Madamo gid nga salamat, no? Joval Trinidad, present naman kag si Gian Resicio, si Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang pamati. Madam Virginia San Antonio Penda, present naman kag Rimar Biranio Lingoste, kay Jessimi Erem, no? Bibi Gregorio Yolo sa Don Salvador Benedicto, may lang pamati. Kag Josephine Celeste Taiko, may lang monitor. Kay Nilida Lunares, may lang pamati Nilida, kay Bini Flores, kay Clyde Idel Andujar, may lang pamati man sa kay Vicente Similiano, and lakip na kay Baby Gonzales, kay Josie Tomas, para naman si Helen Patsico Normal, Hannah Love Villegas, kag Lucia Dibibar, araman siya, sapyak nga nag-like, no? Kag Rolmark Francisco, salamat gid sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Dali lang kayo, hindi ko makitang iban sini. O sige, amo lang na siguro anay sa mga kaaksyon pakarunan tara dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Sige, dali gid lang dali gid lang, standby, manumbalik kita sa dili ginamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:37 na nga tunura sa 11:37 na mga kaaksyon. Salamat gid sa mga naghatag sang stars nila sa sining mga inoras, no? Kay Kia Javier, 45 stars. Thank you so much, Kia Javier, 45 stars. Thank you gid, no? Si Madam Susette Aluna, naraman, no? Palayag nagdahatag man sang stars. Pila ning imoya, Madam Susette Alunan. Damo pagid, no? Kung padala sila tag 45 stars, nag 50 stars, kanami gid, no? Nami gid. Lubos gid na namon nga ginapasalamatan ni Aksyon Dorel Cabato. Sa kay Gia Kia, dali lang ha, kay Kia Javier, 45 stars, and sa kay Vanessa Mayo, 50 stars. Thank you so much, Bane. Salamat gid sa imo sininga stars, no? Do may-ari pag din nagpadala pagid, dali lang, no? Kay kadaghan kaayo na sang mga listeners nato, no? Sige, padala lang kamo stars ninyo dira kay tinguan ta ina karon, no? Nga isa-isa, no? Pero sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang nga maghuben? Pwede gid eh. Kung amo nang pamangkot ninyo, pwede gid nga maghuben ang may edad, no? Mabakal ninyo sa masukin ninyo nga mga botika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtuan tanang mga balita nasyonal gikan sa reaksyon na Dorel Cabato, inibuylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Pinakabag-o kagarantisado epektibo pangontra sa kagaw D3 Bayo, no? Sige, inimay kang tanan sa mga ospital nga wala nabayaran sang PhilHealth, tubtob subong nagaplano nga magpangutang. Ay, puwerte. Samtang mga eskwelahan dapat gamiton lamang bilang last option sa vaccination site suno sa DepEd. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag adriman sa Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report.
Sige, kadtuan tanang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Interaction Doors. Mayong to. Yes, Action Rex, maingod do kag sa aton man nga mga tagpalamati, balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Nagaagunto sa karon ang mga bulolngan diri sa pungsod Pilipinas nga napaslawan nga bayaran sang Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth halin sang nag-umpisa ang pandemya sang COVID-19 sadtong Marso 2020. Ginpayag ni Philippine Hospital Association President Dr. Jaime Almora nga plano na nga mag-apply sang loan ang mga bulolngan para may magamit nga pondo labi pa nga nagadamo ng pasyente karon nga liwat nagsaka ang kaso sang COVID-19 labi na dito sa may Metro Manila. Ginapaatahag ni Almora nga kung hindi makapanukot gikan sa PhilHealth ang manasambit nga bulolngan, hindi sila makabakal sang bulong batok man sa COVID-19 kag hindi man nila masweldohan ang ilang mga personnel. Kag suno pa diri naintindihan Manila nga may dako nga problema sa karon ang PhilHealth apang nabudlayan ang mga hospital nga mag-avail sang PhilHealth insurance ang mga nagadamo pa nga pasyente kung wala man sang pondo nga isostener. Kag sa iban pagyud nga balita nasyonal, nagapahanumdom ang Department of Education o kon DepEd nga ang mga eskwelahan ang dapat gamiton lamang bilang resort o kon ulihi nga opsyon bilang vaccination sites karon nga nagapadayon na ang inoculation rollout sang gobyerno batok sa COVID-19. Ginabasehan man ni DepEd Secretary Leonor Briones ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte kag sang Department of Interior and Local Government nga pagagamiton lamang ang mga eskwelahan kung wala na sa iban pa nga pasilidad sa mga lokalidad. Nasaad sa pulisa sang DepEd sa pagpatuman sang Philippine National Deployment and Vaccination Plan para sa COVID-19 nga ang pagpili sa mga eskwelahan bilang human resource kalakip na iban pa nga pagsulundan nga ginpapanaog man o kung ang pagpili sa mga eskwelahan bilang last resort ang dapat yara sa lokasyon nga may nagakaigo nga espasyo, pasilidad kag human resource kalakip ng iban pa nga pagsulundan nga ginpapanaog man sang Department of Health. Bilang proteksyon sa kaluwasan kag ikaayo man sa mga empleyado sang DepEd nga nagatrabaho on-site kag mga estudyante ginatagan pagklaro sang Tiglikom nga mga pilot school nga napilian para sa face-to-face learning kag mga eskwelahan nga may ongoing health-related projects ang hindi kalakip sa posible mangin vaccination center. Magluwas diri ang mga LGU man kag health officials ang mga desisyon kung gamiton ang mga eskwelahan bilang isolation kag immunization site bangod ang paggamit diri sa parehos nga rason ang wala gina-rekomendar. Kag Action Rex isa man ka balita national bala ining anay presidente bala sang Pilipinas Si nga Joseph Erap. Yes. Kamusta sa subong? Doon nagpositive siya, no? Yes, nag-positive siya sa COVID-19 pandemic. COVID-19 Action Rex. Ini ang ginconfirman sang iya bata nga si Senator Jinggoy Estrada. Gindala nila kuno kagabi sa hospital si anay presidente Erap Estrada kay tungod kuno nagpalang luya kuno ang iya nga kalawasan. Kag dito na confirm nga may COVID-19 siya. Kag subong estable naman ang iya kondisyon Action Rex pero nag-aapilar sila sa gihapon sang pagpangamuyo. Ini siya gali Action Rex ang anay presidente naton nagaedad sang 83 anyos. Kag sa update naman. Amo nang latest, subong na si President Erap lang, no? Ang mga public officials nga may COVID-19. Correct, Action Rex. Kag atong mayor sang FAMI, manalipat ko. Basta nag-positive, somewhere in Luzon. Nag-positive siya sa COVID kag nagtaliwan. Kagayaman nga Iloy. Oo, correct. Amo to. FAMI Bulacan, ano? Butan, hindi lang ko ka-sure kung di na. Pero na-news ka sa naman kay Action Rex. Gani man. Kag sa update sa world records ng COVID-19, sa bugos na kalibutan, naglambot na sa karon sa 127,771,302. Ang nagkalamatay, 2,796,139. Kag ang naka-recover,
102,954,382. Ang Pilipinas sa pinaka-latest nga cases, yara na kita sa 721,892. Ang nagkalamatay, 13,170 kag ang nakarecover, 603,154. Ang Negros, 16 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 7,204. Ang Bacolod may napulo ka mga kaso kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 6,006. Ang recoveries wala gani nagapabilin sa 5,629 kag ang death toll nagapabilin man sa 187. Out of 6,006 cases, 190 ang aktibo nga kaso karon sa Bacolod. Sa Western Visayas, 66 ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 27,148. Ang recoveries may 27 ka mga bag-o kahapon na record nga nagdala sa kabilugan nga 24,648 recoveries kag nagapabili naman sa 779 ang death toll. Out of 27,148 confirmed cases sa bugos nga Region 6, 1,715 dire ang aktibo nga kaso. Balita nagikan sa News Centers. Si Juan Gali Aksondor, si Fami Laguna Mayor Laguna, Edwin yes. Pangilinan. Kagang iya Iloy sin Action Rex. Gali ka. Duhagid sila. Okay. Sige. Oo, iya Iloy gali, no? Grabe. May kabata pa nagili kay Mayor Edwin Pangilinan, no? So, mo na Action Rex, hindi gidalahog ang COVID-19. So, sa mga wala da nagapati, patigig ka mo. Balang sila kundi sila magpati, importante, tumanon lang tanin nilab lang. Correct. Meron ang gambal Action Rex, why niya COVID, kwarta lang na. Why niya pati, kwarta lang na, pero kung matapikan ganis ang COVID ba, amugin ang pinakamabudlay. Okay lang kung ikaw lang matapikan. Hindi lang pamilya mo, kung hindi lang iban mo ang mga katatubang mo, abi, okay lang na kung way kagapati, Hindi ka na manghalit. Hindi ka na manghalit, bla. Correct. Sige. So, stay safe. Ikita gyapon na kag-follow sa health protocol. Oh. Happy birthday, Action Eden! Balita. Happy birthday! Yes. Balita nagikan sa News Centers, Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita ng Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:48 na nga oras. Salamat gid Aksyon Dorel sa imo sining report gikan sa News Center. Ang inyo sining nabatian nga mga balita bilog nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang D3 Bayo, ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo, D3 Bayo. Wala ka nang hahanapin pa sa D3 Bayo. Kay siguradong sigurado, solve ang imo sining problema, no? Kaya ang D3 Bayo, mga kaaksyon na munisang bulig man sa aton sining especially kung ginaubo ka bla, kag ginasipon, kailanat ka, sobra na ka 3 kadlaw. Kag may mga plema na, kag lainag gidabi, kinanglanta mag-D3 Bayo. Ayos, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:49 ang aton oras. Sige, happy birthday liwat kay Aksyon Eden Abuso sa ulog sang ika-19 niyang kaadlawan, no? 19 years old. Si Aksyon Eden Abuso. Ika-19 years old, yati ko may magkontra pa na da. Ate inyo na yan, no? Basta ako 19 years old, si Aksyon Eden Abuso. Happy birthday, Aksyon Eden Abuso. Alindri sa inyo sining palatuntunan. Kadtuan tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa Army Police kagiban pa nagpatigayon sang Prayer of Peace pangontra sa ika-52 anyos na anibersaryo sang NPA. Kagiban pang mabalita gikan sa patrol.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginsugata sang pinakamang opisyal sang local government unit sa syudad sang Escalante. Upod na diri ang mga kapulisan army sa idalom sang 79th Infantry Battalion. Upod man diri Aksyon Rex ang mga barangay officials. Kagaiban pa ining pagsugata nila sa sugata nila bala sang prayer for peace para ini sa ikadu ay 52 nga anibersaryo sa New People sa Army. Nag-umpisa ang ila sining Caravan Action Rex linman dito sa Escalante, pero kita na ipaliwat sa may Pope John Paul II Tower pakadto sa Capitol Lagun. Kag diri na nagkita ang pila ka mga opisyal sa Philippine Army na lakip na diri ang gobernador sa syudad sa probinsya sa Negros Occidental sa pagpatigayon sining ginatawag nila nga prayer for peace. Sa diin ang tuyo diri Action Rex nga mauntat o kuna ginasuportahan sa pamunuan ni Mayor Melicio Bibuyap ang sang Escalante City ang programa sang national government nga maagum maangkuna ang ining peace o kuna armed conflict matapos naman paagi diri sa ginatawag nila nga LCAP bala Action Rex ining ending local communist armed conflict Action Rex. Sa dining rally ni sa syudad sang Escalante? Diri na nagkaraban Action Rex. Halin sa Escalante, padulong diri sa Bacolod. Tapos nagtipon liwat sa area sang Pope John Paul II Tower. Okay. And then after sina nagrekta naman sa area naman Action Rex ang Capitol Lagun kag diri na ginapatigayon ang pila ka mga programa kag nag-abot Pero hindi niya mga course-oriented, no? Hindi niya mga course-oriented? Hindi ni sila mga course-oriented. Kung lantawon tagid mga pro-government. Pero kontra pro-government nagpatigayon sang Caravan kontra sa anibersaryo sining New People's Army Action Rex nga ginasug-alaw man karon nga adlaw. Actually nag-abot man gani ang pila ka mga opisyal sa Philippine National Police, especially si our Police Colonel Roby Palges ang Negros Occidental Provincial Police Office, and even si Lieutenant Colonel Kanha sang 2nd Mobile Force Company nga na-assign sa Northern Negros kagiban pa nga mga kapulisan. Ara man ang pag-abot man sang mga opisyal sang Philippine Army sa idalom sang 303rd Infantry Brigade kag ang iban pa nga mga opisyal Action Rex sa pagpatigayon sining prayer for peace. Ari Action Rex pamatian ta nga nag-entraman si Mayor Melicio Bibo Yap. This caravan calling for peace, yung tinatawag nga nila na peace caravan. So we are supporting the program of the national government to acquire lasting peace through implementation of the LCAP. LCAP means ending local communist and conflict. There are already growing clamor from different sectors to end this armed struggle. Okay, we are all loser here. Kita tanan mapirdi eh. So, hindi na papilar subong magpatay ka sa tao. Hindi na papilar subong nga may ginpatay. Kinahanglan na peace na. Action Rex dapat untatan na gid. Hindi man kinahanglan nakapatay ka tao, hindi naman kinahanglan nakapatay ko tao, kundi dapat diriya hindi man masiligbi nga masikat ka, kundi dapat untat-unta ni sa ngalan sa nga paghidait Action Rex. May man ang mensahe sini ni Mayor Iya, pero kagina isa sa mga kunti pangamuyo na halos ang tanan nga halos sa mga opisyal diriya nga ginatambungan sang tagsa ka mga department heads sang Escalante, and at the same time ang pila ka mga opisyal sang sining mga katapos ang Philippine Army kag police
tanan sila nangamuyo Aksyon Rex. Kagang isa diri sa makatandog man sa Balatyagon man sa sining ginatawag nga prayer for peace, ang isa ka mensahe nga love and life shall overcome over fear and violence. Isa-isang ini ka mensahe sa pagtilidlipon kay na sa pila ka mga opisyal sa Philippine Army and iban pa is mensahe man ini nagikan kay 303rd Infantry Brigade Commander nga si Colonel Michael Samson. Do nationwide na ning rally, ano? Sa Aksyon Rex daw, nationwide gid ining rally. Kay sa iban nga mga lugar, di kita ko diho sa dini. Basta area sang iban pang mga lugar sa Region 7, may mga rally man to against sa NPA. Bali national. Peace rally. National rally gid ang nila. mga nagapanguna to, mga former man nga mga kaupod nila bla. Gali ka, may mga former man, no? Tapos diri mga mga Philippine Army kontra NPA sa peace rally naman, na. Nga ila lang man sini nga handom Aksyon Rex, peace and unity para sa tanan nga mga sektor. Actually ang pag-isa bala kag sang tanan nga mga sektor kag syudad diri sa Negros Occidental ang mag-isa sa pagpakigbato batok diri sa New People's Army for them nga mag-surrender na para maangko na ang tinaga nga kahilwayan. Ara man kay nang mga opisyal ta sa probinsya, no, headed by Gov. Lacson? Yes, sir. Ara si Governor Lacson, si Attorney Refrando Diaz, ang iban pang mga opisyal Action Rex, ang si Colonel Palge, si Samson, si Bayaban, and at the same time, ang iban pang mga opisyal, si Lieutenant Colonel Gerard Alvaran, ang tagpamuno sang 79th Infantry Battalion, amo mismo ang nag-spearhead kit sin Action Rex. Sa Valencia ganito, Valencia Blas Oriental, do taga didto ka, no? Yes. Oo, sa Valencia Negros Oriental, si Vice Mayor Romeo Alviola ang nagpagwa gani, nag-issued sang Resolution number 372 series of 2019 declaring sa Communist Party of the Philippines New People's Army as persona non grata sa munisipalidad sang Valencia Negros Oriental. Grabe, no? Grabe man na. At least, butsing ganun, way na nila ginakilala. Do nationwide na niho, kutob sang may mga NPA do, grabing deklarasyon nila. Bisan gani. Kadungan sang anibersaryo gid nila subong, no? 29? 20 na, sini nga 29, 29 man subong? Ika-52 na nila subong mo. 52 na nila subong. Ambot ko na nung celebration, paano nila ginasug-alaw ang ila, o ginadumdum ang ila sining anibersaryo. Bala, ginapatuman man ng social distancing. At siguro pero Aksyon Rex, isa diri sa mga tuyo sang sining prayer rally kung lantaon ta sa pangkabilugan gid Aksyon Rex ang paghidait kag ang pag-isa lang gid ang ginapangayo diri kay ang isa lang day kung miara nagigit kita ginatawag nila yang paghidait ara ng hustisya na hatag na, and at the same time diri na mabalik ang development kag progreso sa probinsya. Gusto mo mabatian ang isa sa mga mensahe kag pangamuyo ni Colonel Samson? Okay. Ari ang pangamuyo ni Colonel Samson sa siningi aga. United in prayer for that one vision, peace and development for the people of Negros. Soldiers as well as innocent civilians have paid the ultimate sacrifice in the name of peace, harmony and freedom, and up until today, with your protection and guidance, we are still here affirming our mandate to keep the people of Negros safe and secure from any harm. Guide us, God, that we will emerge victorious even in the face of issues and any challenges that this life will bring. We proclaim our commitment to clearing a better, more just world for our children. We may continue to ignite a fierce passion for the future that propels us before boundaries of divisions and unite us in the common pursuit of life's most precious gifts, faith, hope, love, peace, and harmony. Today, God, we entrust to you our communities, especially in areas where there are still conflicts, and there are people who want to hamper our mission towards peace and progress. May this group will come to realize that all their selfish issues need to be set aside
and opt to work hand in hand with our government for the betterment of all. God enlighten as well our brothers and sisters who were misled and put them in the path that you want them to be, a path that will bring them to serve your greater purpose, a path that will bring their families to a brighter future. God, we confidently declare that love and life shall always triumph over fear and violence. Help us to know that the light of love can never be extinguished as long as we tend to it by acts of compassion, peace, justice, and reconciliation. Encourage us that by joining together, we can create a living legacy through our actions in the world. Guide us, Lord God, in everything that we do, and may our respective mandated tasks and mission may be accomplished for a better Negros and a better life for all Negrense. Aksyon na Rex, ikabahin ini sang iya sining pangamuyo para sa pagkabilugan sa diin iya man gin pangamuyuan ining mga lugar nga yara mismo data ang Armed Conflict Action Rex and isa ini sa iya sining handom nga sa karon nga mauntat na ini. By the way, gin pamangkot Action Rex kagina Colonel Samson kumbala may ara nagay sining mga pangalan sunod siya nagapabilin pag sa gihapon nga aliases ining napulo ka mga katapo sa New People's Army nga napatay wala pa so far sang may nag-claim basi palamang karon Action Rex kay ginalantaw man nila dito kag ginamonitor nila wala sang nag-claim wala pa so far may isa sa pulo to sa napulo to ngalan ang oo akon pa lang to kuno ng alias sa gihapon. So, saan pa ito ganin tabo Aksyon, Alvin? Sang 23 na tabo ang encounter. 23? Oo, 23. Luwig-luwig na gali, no? Do, mga isa naksimana, galing nakalipas ni? Yes, sir. Isa nakasimana Aksyon na Rex. Pero ginimo na lang ang initial info kay mga ka lang butang to kag by number. Ka lang. Mga ka to si Ka Jek, si Ka JK, muna ang ila ditong ang gimutang so far ka wala pa so far sang mga pangalan, full name o kung wala man sa may pamilya nga nag-claim pa so far. Pero suno sa iya kagin pasalig niya if in case gid man nga may ara na Aksyon na Rex hatag man nila ang full name sang sini nga mga nagkalamatay nga mga miyembro sang New People's Army. Balita, report sang patrol. Wala iya statement ang NPA, sa karon tigwaan ta Action Rex basi makakuha kay may ari man sila sang ilay guro nga activity karon basi try nato na Action Rex makakonect man. Okay, abi ko nakatawag na si Ka ano to gani? Si Ka Juanito. O Magbanwa. Dolipatan niya ka o gani man pero may message ang gin Quandri Action Rex basi gusto mo pamatian. Ate, may mensahe sa gali? May mensahe nga sige portion na lang. Para patas nga aton sining ang presentation. Yes, Aksyon na Rex ari kabahin wala na madugay ginpadala niya iya sining mensahe. Si Ka Juanito Magbanwa ang spokesperson sa Apolinario Gatmaitan Command sa New People's Army sa ila sini nga ika-52 nga anibersaryo. Action Rex running pa siya. Ari na daw hindi siya ma-play. Kay running basi sa akon siguro ning signal bal Action Rex. Pero tingwaan ta man ni Action Rex basi ma-play ni dugay-dugay kay running lang ni siya. Magkukulang abi na load. Sige. Sige sa ato sini nga mga kauturan natin sa makakuha man kita no sa dugang pagit nga tingog sa iban nga public affairs program tingog man ni Ka Juanito Magbanwa. Report nagikan sa patrol ang kaaksyon nyo Aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:04 na nga oras sa mga kaaksyon ta Santon Placer Balsop, no? Sa nagaproblema blasang pagpaputi, pagpakinis ang kutis ta. Wala ka nang hahanapin pa. Santon Placer Balsop ginarekomenda ta sa inyo ang habon nga pangkakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, Santon Placer
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Kantuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangkanan sa palayag sang Bacolod Emergency Operations Center. Nagklaro nga original variant sang COVID-19 ang yari sa Bacolod kasunod sa madasig na pagsaka sang COVID-19. Hindi to kung nanong varianta, kundi original yadtong COVID-19 gid mga kaaksyon nga nag-igo diri sa aton sa bugos nga pungsod Pilipinas. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Aksyon Rex nagapabilin sa gihapon nga ang mga nagalapta nga COVID-19 na virus diri sa may syudad sa Bacolod ang pinaka-original gid Aksyon Rex. Ini ang paglaro ni Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Dr. Chris Sorongon matapos nga sa tinalikdan nga mga inadaw Aksyon Rex consistent kita nga double digit ang COVID-19 cases diri sa may syudad sa Bacolod. Aksyon Rex. Review sa Aksyon Radio ginapahayag ni Dr. Chris sa Aksyon Rex sila sining analysis ng EOC ang old variant kay madasig nagalapta ang yara sa syudad kasunod nga ati ang ilang sirig na site nga contributing factor ang Aksyon Rex ang padayon nga paglagaw sang tao padayon nga nagginuwa sila sa tagsa ka mga panimalay rason nga tiko naghulag ang tao padayon man nga nag-silo ining COVID-19 virus. Aksyon Rex. Suno kay Sorongon, hindi man ma-qualify ang specimen halin sa Bacolod sa Philippine Genome Center. Kasunod nga strict Action Rex sa mga policy nga gina-implement sa Philippine Genome Center. Kag dapat ang mga persona gidamang nga mayara sa travel history sa mga lugar nga may na-detect na nga UK o kung South African variant ang ila sini nga gina-accommodate. So sunod rin kay Sorongon, based sa mga expert, anuman ang variant sa kalugar, like sa may Bacolod City, dapat ara sa gihapon no ang stricto nga ginasunod ang minimum health protocol. Paglikawan anay ang social mixing kag mass gathering. Aring tingog ni Dr. Chris Sorongon sa Emergency Operations Center. Wala, kasi di man mga qualify ang ato ng mga cases na para ipadala sa genome sequencing. But I guess ang amon ni analysis, this is still the old variant. It so happen lang yan, naging naging more contagious and more transmissible. Tapos ang isa pang contributing factor, nagadamo, naging tao, nagalaga po. Feel mo, wala na yung COVID. Wala ka mo naging padalang specimen for genome sequencing? Wala. May stricto ang Philippine Genome Center for a specimen to be qualified. It has to be a primary contact and there's a history of travel to a country na may amo sila nga strain, nga variant. Rex, napatihan na si Dr. Chris Sorongon. Sunod si bisan nga nag-increase ang COVID-19 sa syudad. Closely mo na Aksyon Rex ang ining mga kaso kag ila sila natinguan nga tikon na magwadra mga positive or ang line list sa mga nagpositive sa COVID-19. Ma-extract gilayon Aksyon Rex sila tagsa ka mga panimalay. So far suno kay Dr. Chris ayara sa 24% ang hospital care utilization sa pito ka mga hospital sa Bacolod City anong ka private kag isa ka public hospital. Kada na-utilize naman ang portion sang isolation facility dito sa may area sang barangay Alisisa. Mga update kabay tagikan sa Bacolod City Hall Aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:08 ng atong oras. Katuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City or sa Special Assignments. Ini may kangtanan sa hugot nga pagpatuman sang health protocol sa tion sang Holy Week. Dapat ipatuman sang tagsa ka mga LGUs. Sunod kay OCD Director Jose Roberto Nunez. Kagiban pang mabalita sa SART mga kaaksyon upod kay Aksyon Art Tayhupon. Yari ang report, Aksyon Art. Dones Santo, Aksyon Rex, pero sumungat to si Director Nunez, Jose Roberto Nunez ang OCD sa area sang Aklan. Siging libot niya kag langkoy na ang pag-checkar sa mga
ginapagwa ng advisory kag mga tikang ginahimo karon sang tagsa ka mga LGU, especially sa kaiwatan sang Holy Week, no, kay sunod diri kay Director Jose Roberto Nunez. Bisan pa man nga tibay kita sa dapat bantayan in terms sa mga kalamidad nanuman nga malain nga tempo, pero ti ining Holy Week suno iya sa kay Nunez balantayan ini because bisan ang ila meeting sa bahin sang RITF nagapakita nga mas mayugin nga bantayan, no, ang pagpatuman sang hugot sa health protocol agud malikawan ang pag-spike sang kaso sang COVID-19 after the Holy Week. Sining pag-anay rin ni Nunez, mayara naman siya sa ginapadala ng advisory especially sa mga LGUs nga mas maayo noong kung ipatuman gid o kung may araw sa executive order nga nagapatuman nga kinahanglan ng tao hindi gid magbahaanay sa mga beaches o kung resort na muning masamig ginagatuan iya sa mga publiko kapin pagid sining Semana Santa. Sining nga mas nami gid ang mga LGUs i-regulate gid na hindi hindi magpinagusto kag masunod gyapon ang health protocol agud malikawan ang anuman nga problema in the coming days. Kaya sila nga di mabudlay na ina kung mag-spike ang cases katulad sa natabo dito sa NCR o kung dito sa area sa Metro Manila, kaya hindi man marayo na mag-luntad o mag-kontaman diri ang pagpago sa community quarantine regulation. Yan yung parayag sang Director sang Office of the Civil Defense, Director Jose Roberto Nunez. Kailangan meron silang gawing executive order for this na as much as possible, pwede naman nating i-limit, pero mas better kasi sabihin mo pag i-limit lang natin, like yung mga beaches, like yung mga churches, lahat ng pinupuntahan ng mga spots ng ating mga kababayan, which is mahirap, no, kasi andyan pa nga yung problema. So ano na muna, pag-tiis-tiisin na muna natin, just stay at home, tapos doon na lang tayo mag-pray. Actually, yan ang ginagawa ng iba, no, especially sa mga provinces. Meron na rin pinalabas like sample sa Iloilo, tapos next daw magpapalabas ng other provinces just for that, para very clear sa ating mga kababayan, as much as possible nga as mentioned ko, stay at home at pwede naman nating gawan ng paraan in other way na family to family na lang muna. Worrisome po ito na after Holy Week baka may spike na mangyayari po sa cases ng COVID. Yun ang dapat bantayan kasi yun ang medyo saklap, no, kasi umpisa na rin sa ibang parayag sa Director sa Office of the Civil Defense. By the way, sa mga gusto magparehistro blau itong ining advisory na mulo mo natin kayo natin ang Bacolod Comelec iya may ara sang patiguro niya disinfection sa ila office starting today until Wednesday. Why, anay opisina and then kung ano man ang advisory by next week, ipagwalang sunod rin kay Attorney Katrina Trinio. So, bali, close sila effective today hasta sa Friday na? Kag next Monday na sila mabukas? Okay, tiyo, bisan to, kaya na opisina mo. Nga, nag-disinfect sila, oh? Limpyo lang sila, kiging pasikto naman na, kalimento, view ko di siya, pagulangid, silang ko may nagkaso na, hindi man siya mag-confirm action Rex, pero silang nga di pagkuha na ito ng advisory in the coming days. Tinulaton niya pa kung matapos na galing kwan, hindi ka pangandam, basta importante lang, wala opisinang Comelec today, Wala opisina ka actually ini nga advisory action Rex, hindi niya siya direkta na galing, kundi alin niya sa province, provincial Comelec. Amo na sila nga kung basi kung may advance information to kaya ito niya span, pwede naman siya phone court. Kaya ito basi posible, ito kamalo pa mo kung bara may gintest sila ng mga empleyado na kag basi wala pa man lang confirmation action Rex kag mga result. So ibalawin pa lang na no, sa highest officials and Comelec sa province kag sa region. Ang mga natin balita para sa Aksyon BBB program ang ka-Aksyon nyo. Aksyon ay tayo hupo na sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras. Salamat gid Aksyon Art tay hupon balita gikan sa special assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa inuwanta sa Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa 12 ka mga close contacts ang positibo sa COVID-19 nga si Provincial Disaster Management Program Division Head Kailian negatibo man sa virus. Kaglakson balik naman sa pag-duty sa Kapitolyo. Nagtambong na gani kay na si Goblakson sa programa dira sa Kapitolyo. Bakson na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Aksyon Rex, good news pa ni para sa mga taga-provincial Capitol kay ang 17 taran ka mga naka-close contact sang nag-positive nga si PDMPD head. At the same time, commander sang Provincial Incident Management Team nga si Dr. Zephyr Gerhardt Kailian ang nag-negatibo sa COVID-19. Ini matapos kati sila ang ginakuhaan sa galayon ang swab test, ang pagkuha sila yan isang swab test dira pa sa compound lang sa idalom sa governor's office. So 17 tanan, so kalagip na sa 17 si Governor Bonglacson, si Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz, kapila sa ka mga staff man sa gobernador kagadara sa may provincial administrative nga talatapan. Sigida kay natin prano pa Governor Bonglacson nagbalik sa isa nga pag-duty kag ginpangunahan niya gani ginatawag peace caravan dara sa may provincial capital grounds nga ginatambungan man sa Philippine Army, Philippine National Police nga mga officials kag ni Escalante City Mayor Milicio B-Boy Yap Ugaling. Tabo na mo aksyon rek sa mga ginapirmahan ni Lacson nga mga papeles kay manti sang gin-isolate siya. Pundo man ang mga pilirmahan niya mo dara sa may governor's office. Pila man kadlaw to? Do isa kadlaw no? Do Biyernes o Huwebes? Mo to siya, Biyernes, pag Sabado, way man opisina, kapon Domingo, lawig-lawig man pahuwaya, balik siya subong 29, Marso 29. Yaw galing kay way ka nagsurex pagkatigayon, pagkasunod kay bagod man sang gindugang medyo may restriction daw Aksyon Rexa. May ginhugot pagid no ang protocols na ginapatigayon dira sa may provincial capitol building, particular antes ka magsulod sa governor's office. Diba si Boss Martes aliwat man nga nakatubang si Governor Lacson sa nakatapos ang media gi-presente naman ang latest katikang sa provincial government. Kasunod siling serye na sunod-sunod nga pagdapos ang kaso ang COVID-19. Samtang diri sa may social hall sa Kapitolyo Provincial, lawig-lawig diri ang gipatigayon nga press conference nga Philippine Army, Philippine National Police, isang Escalante City Prosecutor's Office bagi sa ka-attorney Ranila de la Fuente, kadungan man sa anibersaryo subong sa New People's Army o kon NPA kasunod sa ila sa dinga ginahiwat man nga peace caravan. Escalante City Mayor Milicio Bibuyap ariti Aksyon Rex ti Kumanunuman nagsikat ang pangalan sa alkalde matapos nga isa siya sang mayor nga una gid nagpaturok sang Sinovac vaccine diri sa Negros Occidental. Gin-check natin kung ano ng latest sa siring syukos order bala gagin padala sa mga alkalde. Way pa ya Aksyon Rex kabaton si Mayor Yapa Alya. Away pa siya kabaton? Way sa kabaton pa, pero bisan way sa kabaton nagpadala na sa kanaan niya sulat. Explanation dito sa DILG at pati si Mayor Yap. Basi kung mabasa man to sa DILG nga sa explanation, basi kung di naman ba rin. Pero nagpadala sa, ginpadalaan sa letter of explanation? Or siya mismo nagpadala lang to? Unahan niya nagsunrek siya padala to na explanation. Kaya nagpati siya nga
paborang ma-justify niya ang isa na ginhimo nga pagpaturok sa bakuna. Pare diri sang ginpalayag nga kaugalingon nga observation si Mayor Aksyon Rex mo ang balya ada ba no kag syudad lain ang sitwasyon. Lain sa norte, lain sa sur, dito sa Escalante City hambalya lain man tong amo sa nga sitwasyon. Kung i-explicar mo na isang matagas ka opisyal sa gobyerno, partikular sa Malacanang, salig siyap nga maintindihan man niya. Yari si Mayor Bibo Yap. Mas different situation. Iba-iba ang sitwasyon. So, siguro intindihan niyo man mo, kamuti, Ilonggo, kami dito si Buano, wala mo gimalo kung ang sitwasyon dito, kung ano kami gimalo ang sitwasyon dito sa Hulod. So, I think in fairness to all of us, we have to answer the question, we have to answer the situation. Ang kamay laman na sang yapalayaga sa mga lamang aga ni Mayor Melicio Biboy Yap. Ang latest nga figures ang kadamoon sa active cases sa Negros Occidental, utong karon sa hapon kay every Monday usually nagapagawa ang Provincial Incident Management Team. Pagtikan sa Kapitulo Provincial ang Aksyon na Marlon Hedovaya una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Balita una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 ang aton oras. Daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon taniya na yo isagid lang ni standby anay manumbalik kita sa diri gilamang madugay. Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Salamat gid sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia dira sa Kapitolyo Provincial. Standby na sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo, kag balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bisipio, plus ang aton sining mga out of town reporters, no? May tisianay ko lang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin. Ayos, sige, balik kita Dre, anay pang tamyawon taning mga ka-aksyon tao kay Suset Alunan. Salamat gid ba 50 stars gid. Salamat gid Ma'am Suset Alunan 50 stars, no? Thank you gid. Kay Michael John P. Season, dara sa Chateau Elise, Paranaque, may lang pamati. Kay Paris France, kay Greg Hostiniani, kay Hostiniani Fuertas, kay Hirek Mirasol, Otilo Dizon, there is NCR Plus Bubble. Ay, Puerto, keep safe. Happy 19th birthday to Aksyon Eden. Kaya di malang haya, may lang pamati sa of Saudi Arabia. Thank you so much, Gid Ronnie Mananghaya. And Guillermo Clarito, palayog lang ko, Aksyon Rex, palayog lang ko sa abyantang gapamati sa imo program si Boy Miguel Briliano, sang Barangay 30, Mabini Coral. Madamo gid nga salamat. Salamat gid. Thank you gid Boy Miguel Briliano, halin sa kay Guillermo Clarito. Rosalio de los Reyes, may lang pagpamati, watching live Nanay Sally sang Purok San Roque Handumanan kag Randy Aldamar Carabalan Himamaylan. Salamat gid Rosalio de los Reyes. Liberty Benitino Baldo, may lang pagpamati man. Bawari man si Osi Danilia ho, nagano-ano ka man niya Osi Daniel man, nagsinabad ka man imo diya. Ay, way gid ka mo ubrahon sa kabuhi nyo, no? Pagplahin mo nung kamus banga, guro may kwaon pa mo pagbutwa ninyo, no? Palumot mo. Si Daniel daw ay gid ni nga ka sa Manila, blar gid sa program ko nimo. Ay ho.
pag nakita mo do ka nami pang latiguhon klase ka mga tao niya. Kay Jomi Hinet Bailado, may lang pamati, Jomi Hinet Bailado, no? Kay Brian Pakulanag Labanda, may lang monitor dira sa Dumaguete City, halong lang dira. Brian, liog lang ko tamyaw sa mga pamilya Labanda. Pakulanag kag sa mga tiyo kuda sa Sipalay, permigid da sila ga monitor sa imo nga program. Aksyon Rex, madamo gid nga salamat. Ayos si Brian ni sa Dumaguete. Salamat gid to Brian. And pasensya gid ang iba na kay si OC Daniel ni nagsali ni Seka Kwanyo do kanami lampusan sang COVID-19 niya para madudla bla. Dream ni siya nagkadto sa wall ko yaman. Kita mo nagkala-erase na ding mga iban nga mga mensahe yo. Way gid obrahon yan anong ubra nyo ni man? Dali gid lang ha. Kay lantaon tanayabi kung may makita pa ta diri nga mga ginpadala ninyo nga mga greetings, no? Kay daw na obos siya gid, no? Ka mga kasalawayon gid klase ka tinugan niyo mo tinugan ni siguro sang mga uyok mo sa kabukiran ay. Nga daw ay ni sa iya ka ate way gid obos siya gid. Ubos siya gid ka panglalas. Ay ho gid. O sige, dre lang ta sa dalo mo sa way paguro niya di parahan ni kagwaya pa masakyan yo. Dali gid lang Kay Julian dali gid lang no. Kay kadasig man no. Sige, Julian Montoya. Salamat gid Julian no. Julian Montoya. Kay Sugar Spices Alba, may lang pamati Sugar Spices Alba. Thank you gid Thank you gid madam. Kag kay Richard Cham Badjao kag sa tanan nga nagapamati sa Aksyon Radio. Thank you so much gid sa imo dira Madam Sugar Spices Alba. Ayos. Alex Montesa, sir, salamat gid na miigot sa puno kaduldol kag pasubayan kag bakulon si Rex pa nagsinabad naman sa imo nga program gani man. Kadamo damo gid ya. Alunan Suset, hello, hi, and salamat gid. Thank you gid, madam. Alunan Suset, no? John Recicio, salamat gid, madam. And Merly Dolido Magallanes, may lang pag-monitor Belen Salao, salamat gid. Madam Suset, salamat sa 50 stars again, no? Thank you gid. Ayos. Sige, kay Edith Biasca. Gani pala yasa bala Madam Edith Biasca but na ano ning sinabad yan niya but yung nagapangita ni sa sang galgal yan but na ano ning ginaobra yan Barrio Garay, salamat gid dira sa Barangay Pandanon DSB kag pamilya Baryoga. Salamat gid sa imo sini nga pasakop diri sa aton sini nga program. Kay Pilton Lipora may lang nga pamati dira sa Pasay City. Ayos. Sige dali gid lang karon naman ang iban mahinang kalaban Standby mga kaksyon manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna?
Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Hingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:42 ang atong oras. Isang breaking news nga nagsulod bago gilamang sa news center sa Aksyon Radio Bacolod. Ini may kang tanan sa isang enkwentro nga nagluntad sa tunga sang mga hubon sang kapulisan sa SAF mga kaaksyon sa Special Action Force kag sang mga hubon sang mga armado dira sa barangay Nagbinlod, Santa Catalina, Negros Oriental. Lasais kay nasang aga nagluntad ining enkwentro mga kaaksyon kag nagresulta ini initially sang kamatayon sining 2 ka mga armado nga mga grupo. Wala naman sang casualty sa part sang gobyerno and na-recover diri ang isa ka M16 Armalite rifle, isa ka caliber 22 revolver Magnum, 3 ka mga short magazine sang M16, 5 ka assorted cellphones, mga nagkalain nga mga cellphones, kag isa ka handheld radio, kag mga assorted nga mga bala, kag iban pa nga mga subversive documents. Sa karon nagapatigayon pa sa pag-operate ang tropa sang gobyerno sa area parang mapanglagas yadtong posibleng mga armado nga naka-inkwentro sining tropa sang militar kag kapulisan sa barangay Nagbinlod, Santa Catalina, Negros Oriental. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:43 ang aton oras. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Walang galing nga pagpamati kay Gowin San, no? Gowin San. Ay, porti si Gowin San balin sa kay Alex Montesa.
sang Thailand kuno ga pamati migon niya ay pwede Kantuantang balita ni Aksyon Brian Morden update sining natabo man nga pagpanglutang sa banwasang Pontevedra. Barangay Kapitan ding sospekto nga nakalutang sang isa ka sibilyan kay according sa Barangay Kapitan dala sa oman sa tani ning bunon mo kay may armas man ning patalom ang sospek amutong nalutangan sang kapitan. Yari ang kaunda sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex sa kasong frustrated murder kag subuman pagupot sa illegal nga armas luthang ang atubangon sang isa ka kapitan nga nakaluthang sang sibilyan dira sa may Purok Maravilla, Barangay 3 Poblasyon, Banwasang Pontevedra kagabi ini mga alas 11:41 ang takna Aksyon Rex. Ang nalutangan diri sa kapitan kilala sa kay Edmond Parroco, 30 anyos, kag ini siya nagapuyo sa Sitio Tugis, Barangay Miranda. Samtang ang kapitan diri ginkilala Barangay 3 Kapitan Poblasyon man nga si Kapitan Aser Dimasuay, 62 anyos. Sa pag-imbestiga diri sa Pontevedra PNP, pagpanguna ni Police Captain Hansel Lumandas, si Kapitan nakabaton sang tawagikan siya sini nga mga tanod nga may ara sang komosyon nga nagaluntad sa ila sini nga lugar sa tunga Nanday Edmond Parroco kag ining si Richie Agabon or Agbon. So bilang kapitan, ini siya nagwa kag nagpadulong sa lugar agot ipasify ko tani. Pagabot ni kapitan dito nakita niya nga ining si Parroco ginalagas niya si Agbon sang kutsilyo. Si Agbon may pilas na ini sa liog. So ginsaway sa kapitan, instead nga maguntat ining si Parroco, ginatubang pa si kapitan ini aligasyon kag investigar sang pulis kag handuson man katani ang barangay kapitan. So napilitan ini nga ini si Parroco igo sa iya sining Action Rex. Isa man lang kay igo yun Isa lang ka igo sa lang lisi ni kapitan ni siya. Pero sa tiyan din igo sa Rex. Sa tiyan ng igo sini kag gindala ini ngagaw sa hospital ining duha, ining si Agbon nga may pila sa liog kag ining si Parroco nga naluthangan ni Kapitan Action Si Rex. Agbon niya muning ang pilas siya to isang pag-away nila. Amo ning pilas niya kay gin sa liog ni siya gindugsak ni Parroco. Dahil kay nakadalagan pa siya kay gamay-gamay lang. So amo ning nagtrabot ni Kapitan sinaway niya sunod kay kapitan at tumangon pa siya kag siya naman tani kunong bunon sining nasambit niya nga si Parroco bilang kapitan at wala siya nagpaduha-duha pa din tiro niya ini gamit ang kalibre 45 na abtan kay isang pulis nga ti ara pa sila sa area sa insidente. Ginayon man nga gin surrender ni kapitan ang iya sining 45 kag gindala siya gidayon sa kapulisan sa pagkustodi sa iya na protocol. Kag ining duha nga si Agbon kag si Parroco ara subong ginabulong sa hospital Action Rex. Si Parroco tigatunan pa karon kung ano posible gid nga kaso i-file batok kiya naman sa kay Agbon kag kung may kaso man siya nga tubangon posible batok kay kapitan inang ginalantaw pa subong kay may ara man siya sa intensyon nga bunon ining kapitan Action Rex. Ari si Lumandas ang otsining. Pero may gusto din sa sir halin kahapon. Sir, ano ganun? May sabi ko si survey pero may voice kami. Ano din ang tabo sir man? And then
At sa next porsyon sa palayag ni Lumandas angot sini. Wala yun kung na check ko kay na sa syudad sang Kabankalan kay Police Lieutenant Jomel Salarda pero medyo alanganin pa. Ini nga nagluntad man nga linab-anay sang mag-utod kag pamilya dira sa may sitio sa Isi, Barangay Tanawan, syudad sang Kabankalan. Mag-utod ganining mga biktima na Mag-utod sa magtiyo, Aksyon Rex. Ang din sining mga biktima mag-utod ni ang suspect tiyo? Tiyo, Aksyon Rex. Do 20 anyos? 20, check ko lang kay natatay diri ginkilala sa kay Jerry Mallorca. 48 ini. Pila edad niya? 48. Jerry Mallorca Senior. Ang pilason diri ginkilala naman kay Michael Mallorca, 45 anyos. Tapos ang mga suspitsado diri amo si Francisco Mallorca, 20 anyos. Kag isa ka minor di edad, Aksyon Rex. Mag-utod ining si Jerry kag Michael. Tapos ang suspect diri nga nakalabo ka bata ini nga nag-abot dito sa area mismo, Aksyon Rex. Manatumod nga hinablos di ang suspect ining minor di edad. Linabo niya iya sini nga tiyo. Ang istorya sini 30 away duta ini nga wagid ma-reglar, Aksyon Rex. Nag-istoryahan ay malaning si ining duha, ining sa investigasyon, ining si Michael, ining si Francisco nag-istoryahan ay sa nag-abot ining si Jerry kag nagluntad ang komplekto linalisay dito sa nasabit nga lugar. Nagwag sila nagdahom nga nag-abot na ining anak ni Jerry, Aksyon Rex, nga minor di edad. Kag pag-abot dito linabo niyang tiyo niya nga si Michael tigo sa likod. So pagkakita naman sang utod nga ni si Francisco, linabo niya man iya sining nga at tiyo man, Aksyon Rex. Mag-utod kag mga hinablos ang suspect kag biktima sining nasambit nga inaway. So resulta isa patay, duha ang apilason. Ina-check pa nato ng filing of cases sini kay na si Ma'am Pico ang hepe sa Kabankalan ara sa conference area. Si Salarda naman ara sa isa ka operation, Aksyon Rex na ginahimo lang kaina. I-update na ni karon dugaya ang filing of cases kag suma na medical bulletin sang duha nga ara sa hospital. Balita sa Dokpo. Aksyon Brian mo na nag-report muna sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta life extension Allen Lowy Himotia, no? Pamati dra sa Linawon Kawayan, no? Allen Lowy Himotia kag Virgo September kay Gentonic Jimenez, no? May lang pamati. Kag happy birthday gali kay Kap Chad Feria, birthday niya subong, no? Kapitan Chad Feria dra sa Barangay Robles, La Castilian.
Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO stricto magapatuman sang health protocol sa ulog sang Semana Santa. Umpisa na subong adlaw kapulisan magapabakod sang ila Police Visibility Patrol sining Semana Santa. Yari ang kaunta sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Aksyon Rex kanto. Ayo di Purma. Grabe ba? Grabe nga intro mo. Aksyon Rex. Ayo di Purma. Sabi ko kung hindi na. Resulta na sang ginuto no Jumare, no? Amo na siya? Nga Nadagmay. Ayo di Purma. Mapapal ni mga buto sa garaho ni, no? Ayo, nami kay matching ginataan nga Gani? Oo, nami na. Namit yun. Oo. Kilawan ko na karon dugay-dugay pagkatapos ko din. Oo, ay birthday ni Kap Chapter yan. Birthday ya gali subong. Ay, Kap, happy birthday. Happy birthday ka pa. Oo, te. Huwag kita sa Kap. Ari lang di ah. Ayo di Purma. Pasti nga, ari lang di Aksyon Rex. Happy birthday liwat kay Kapchad. Halin sa amon dire kag sa kay kagawad Jofred sa Panta kag mga kagawad man sa Barangay Robles. Yes. Oo, for the big time celebration ko sa punta. Ti way man galing hindi man ka galing kay social distancing, no? Social distancing gyapon. Birthday party, no? Oo. Ay birthday mo sa mga Aksyon Edi na buso. Ati na ya wala gina social distancing. Ayo di Purma. Happy birthday, Aksyon Eden. Sa kuang kunong iyang selebrasyon. Sa dina? Sa Mambilog. Sa isa ka big time nga hotel Big time di hotel. Di paglalawagon pa. Exclusive hotel. Exclusive okay, nga mga bisita na exclusive mo. Oo. Nakabarong tanan, no? Ayo di Purma. Nagkabarong. Sigurado ko, agali kay basi balang alak ko pala karanaw. Dani. Kaya ginalakas ko dang kinilaw ni Atty. Dab mo. Oo. Unamit makilaw na si Atty. Dab mo daan. Grabe. So, swapi ya. So, pati ang pinggan, limpyo kung dinapan mo. Ayo di Purma. Ang kinilaw ni Atty. Dab. Ay, puwerte. Happy birthday, Aksyon Eden. Happy birthday, Aksyon Eden lang Enjoy your birthday today. Oo, gani man. Because tomorrow is your duty. Ayo di Purma. Amo ng tirada da, no? Tirada, no? Kailan nga pangipos lang mong birthday mo, Aksyon Eden, no? Kag, ripa lang kami ka birthday mo. Gani man. Sana mayroon ka ng kasama, no? Ano kasama? Ayo di Purma. May ukto na kay Mr. Manuel ko. Oo. May lang ang pagpamati da, sir. Oo, nakita na kami ni Mr. Manuel ko. Kamu lang nga duwa yan? Kami lang nga duwa kay biging kuha ko siya, rin man tao. Ti, okay. Relax ka pala kay may napilian na kami itong lugar nga katuan ta. Ati, good. Kita ni Aksyon Art Ayupon. Ati, mayugid. Oo, ni Aksyon Alpin. Oo. Isa to ka exclusive nga kalanaan, no? Tisan no to? I-schedule taga ni anay kay kusay mo schedule kusa lang alang ta. Kay Aksyon Art. Kay Aksyon Art kusa lang alang man. Gani. Sige na lang magwa ta ka tatlo, apat ate. Libre. Wala abot libre kinala niya nga PO Ati, okay. Gusto ako man lang magkanto isa kamo yung duwa Aksyon Art bini magkanto mo na blaho. Oo. Sige na siguro ta. Kay may lugar na to sakto nga napilian mo. Ati, good. Oo, na silikote na may gina-share, no? Ayos Kay Sir Joseph Chua. Oo, gani. O kay Mr. Kenneth mo, no? Kapamatig na sa trabaho nga barangay Tanod sa barangay Hola. Oo. Sa barangay Panokoy da, no? Si Kagawad Peter da kag si Kap Piping Noble. Oo. Ang mga BSW na mo nga mga mapisan bla. Kag barangay staff kay nagasigabong. Wow, good. Nagasigabong ginadangkwan ang monitor? Aton sininga, oy, ang ano to? Dalalay kay akon nga monitor na patay, no? Ati, mo alang buhi, alang. Ayo di Purma. Pinanayo kay napatay. Budlay ko ni ipatay. Ipatay. I-plus report mo? Nasausaw ko pa sa kape ang ako. Ayo di Purma. Hindi ako. Nga sitwasyon man. Nasausaw ko man sa kape ang earphone ko ni man. Bulat-bulat na ito basa ang earphone ko.
Ay, nagpamisa gali si Kapchad kay na. Nagpamisa sa ating Dito kinanglanon sa, gina. kinanglano gina. Bisan wala lang sa tipon-tipon kung makapamisa ka. Nami gid ng pamatsyag mo, Kasi ito sa mga daan sa buong Lunes Santo na eh. Oo, Lunes Santo Ay, katasig lang, no? Dasig lang. Bodo ka san ulan sang binulan. Tapos na sa Merkulesong, Marso, April na dayon. April na dayon. Wow. Kadasig sa aton nga mga inadlaw, no? Oo. Ako sa bagay, gusto ko magdasig ang ining bulan sa Marso. Ngaw. Kiti April may kayo. Ayo di purma. Hindi, Ako na tayo malatirada. Base ko makingagaw sa aton nga mga bulubukis. Nami kita. Kiti may gulugas to kung gusto mo mag-outing-outing ka. Oo, gani. Kabay pa 31 ara na. Ayo di purma. Ayo, giti ano ring palayag sa DCPO ne Istriktos lang nga magapatuman Sa bagay ti ara na gid man tanan. Prior sila Surex may importante lang anunsyo kay Obla. So kung subong adlaw yan ay face-to-face interview sa media. May direktiba na si Chief PNP sa mga Surex nga tanang nga media interview sa mga pulis naton ipaiway anay kung pwede lang through cellphone ang anay, no? Kaya ti daw kaladloka sa mga pagsaka sa COVID-19. Gani man. Oo, ti cancel anay ang face-to-face interview. 33 subong ang Bacolod do. Gani man Aksyon Rex, Subong no? adlaw. Tamo ng kululbaan. Hindi ba yung nagdugang, no? Nurse, kag-doktor. Gani. Kakululbaan man naman, no? Tamo na bla. Hindi amuaw. Gani, tamo na nga nga ining Semana Santa ni istrikto na sa pulis ang ila sini nga health protocol ipatuman kag sa mga border control naton di sa Bacolod Aksyon Rex. May instruction na gikan sa City Director nga kinahanglan na sundon gid ang standards sang health protocol Aksyon Rex, no? Even sa mga beaches naton di sa Bacolod may mga pagsapol ang pulisa naton kag ayo sa mga barangay kapitan sa mga beaches owner nga kung may mo sundon tagid ang health protocol specialmente nga ining Semana Santa kay respekta sa BCPO sa Sabado de Gloria kag Domingo de Pascua na magabaha ang tao kadto sa mga beaches mo nga magpaliwa-liwa kadaliti siling ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada ang Operation Chief sa BCPO magkinanglanon gid sundon ang health protocol pa nga hindi na magdugang pa ang numbered cases ng Bacolod kon COVID-19 ang paghahambalan. Yari sila sa interview sa Aksyon Radio. Last week, no, based aton conference man sa mga station commander naton, laligin direct naton sila to nga mag-coordinate man sa respective mga simbahan, kung anong activities ng simbahan, kag kung anong simbahan ang may mga related activity para man sa Lenten season. So aside from that, ang sa BCPO we will be deploying man sang aton nga mga kapulisan sa mga mayor nga dalan sa city naton and at the same time sa mga malls naton and other places of convergence man nga gina-anticipar nga pagadumukan sa mga pumuluyo naton dire. Ang aton nga border control, the same na sila gyapon ang aton nga structure, bali they are conducting random checkpoint, reminding sa aton mga kauturan nga they have to observe gyapon sang minimum health standard kung magsulod sila dire sa city. We have a dialogue also last Monday, no? Tupod ang aton city director, ginistorya naton ng mga resort owners and manager nga i-kontrolon ang mga tawo nga nagadumok sa ilaman nga mga resorts kasi kabalo kita, especially during Easter Sunday kag sa Black Saturday, damo gid nagakadto sa mga beach naton. So ang mga precautionary measures nga ginkasugtanan sa mga resorts mismo, may ara sila marshal nga mag-conduct sang uplan sita dira, mag-remind sang ilang mga customer nga i-observe gid ang social distancing at the same time wearing sang face mask kung nagalibot-libot lang da sa sulod sang resort nila. Gin-coordinate man ina no sa barangay, especially sa Punta Taytay, they will conduct their own rounds man para mapatigayon nga ang istorya namon dito sang Monday will be implemented this coming weekend. Aksyon Rex, si President Colonel Lester Lada ang Operation Chief sa BCPO in licensing papaganda sa pagsaulong natin starting today sang Semana Santa. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbarang report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pag-monitor kay Rona Regida Traba. Dira sa Banwa sang Valladolid kay Rodora Syoko, may lang pag-pamati rod. And sa kay Alexander Pila, no, ga-monitor dira sa Zone 6 Barangay Handumanan, Bacolod City. Taga Kaliling Kawayan, Pamilya Pancho. May lang pag-monitor alin sa kay Alexander Pila. No? Kay Sandra Balandra, may lang pag-pamati Sandra Balandra. Grabe man apelido mo ba? Balandra, gidya? Oh. May lang pag-pamati Sir Alex Montesaga. Palihog lang ko palabot ang akon nga pagpanamyaw kay Miss Baby Eden Abuso. Happy birthday sa iya. Ti laban-laban, busog naman ang edad niya. Gani man. Ayo, so Juan Roberto Nanet Delioso, may lang pagpamate, ga-monitor sa Saudi Arabia. Si Juan Roberto Nanet Delioso Sr. No? Dino Alec, may lang pagpamate, Dino Alec. Kay Brian Pacola Naglabanda, may lang pamati sa imo dira. O sige, ayos. At tuwan talang balita gikan sa out of town mga ka-aksyon. Sa iluwantang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, lakip na ining sa Banwas ang Tubuso. Balahong ginpatay ng isa ka empleyado sang Banwas ang Tubuso sa Cadiz, nadakpan sa bypass operation. Igapasaka ng kaso batok sa iya subong nga adlaw. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, gin patigan kay na pag-file sa kaso batok sa isa ka drug personality sa ginakop sa ito mga alas 11:45 kontak na isang aga sa tinarikdan nga sa batong Marso 27. Kag inisya ang ginfilean sa kaso kay na inquest. Ang ginfilean sa kaso ginkilala kay Arturo Cayo Jr. alias B-Boy. 36 anyos ang edad, kag residente sa Andrea Village, Barangay Sonto, Ciudad sa Cadiz. Gipatigay naman ang operation sa bahin sa Villa Beach, Barangay Zone 3. Narikobiran inisya sang apat tanan kasasya sang Cebu, kalakip na ang buy-bus item. Kag subugman ang 500 piso bill nga recover man sa iya sinay position kag control sang mga katapos ng Station Drug Enforcement Unit. Sir, bali ang operation, sir, sa din gini sir? Ang operation dito gitsa na Baklanay Gaina sa Beach Ali sa Turok Villa Beach sa Barangay Suntri, Cadiz City. Anong recovery tadi, Lieutenant? Ang recovery, sir, is 8 tanan ka small heat filled transparent plastic sachet. Na-start corrected action Rex, 8 galit tanan ka mga transparent plastic sachet sa Cebu ang na-recover siya kay napaidalom naman sa crime lab. Kagamo karon ang gigamit ng prima facie evidence sa pag-file sa kaso inquest sa sinigid lamang nga aga. Sa bahin sa Banwa sa Tubuso, follow up nato action Rex ining kaso naman nga paglutang sa Santo Anay ginakopan sa kapulisan nagdigan nga mga binulan sa kasong illegal possession of firearms. Ginlutang ini kahapon las 10:40 takna sa bahin sa Sitio Sirahi, Barangay San Isidro sa Banwa sa Tubuso. Ang biktima gikilala kay Idi Gumban, 54 anyos, sigidal may asawa, kag residente naman sa Purok Mabuhay sa Barangay Poblasyon 2 o Barangay Poblasyon sa Banwa sa Tubuso. Suno sa pahayag naman ni Police Captain Paul Kinitmagan ang hepe sa Tubuso PNP sa ilang investigasyon. Ang investigation natin sa hapon, yung initial natin is yung gunman or yung mga suspect is 4 kabilog sa isang motor nga Rossi. Okay. So, unidentified pa subong yung identity ng 4. Pero yung na-recover nga mga bala o basyo sa area is caliber 45. So, initially, ang ilang ilan to isa yung gunman. Bali daw 4 tatlo daw ang gunman na diwa. Okay. Oo. Dapat sila captain ang 2 o kung 3 nagtiro git. Yes sir, kaya according to nakita, pag tiro daw sa isa, pag abot sa area, pag tiro,
gintiro pag sa upod niya. So sa pahayag sa kapulisan nga ini Aksyon Rex ang game plano sa maayo, ginatutukan pa sa kapulisan ang mga posible anggulo nga personal grudge ang biktima nagatrabaho ini sa local government sa Banwa Santo Buso under sa Vice Mayor's Office sa kay Vice Mayor Bartolome. Kaya ini siya ang nakapiansa sa mag-file sa kaso sa atong pagdakop sa iya sa sining armas kada recoveran sa isa ka kalibre 45 nga pistola. Ang biktima sa to nakapiansa dahil siya nga nakagwa ni siya kagamoto kahapon nga ni siya gikantuan gid. Gintawgan siya actually sang may nagtawag sa iya pagkatapos nagkanto siya kay may balaklon siya nga tracking. Ginapatihan siyang pulis nga nagtawag sa iya mismo amuman ang nagtiro sa iya kay dito mismo sa gilantawan niya nga tracking dito siya gintiro Aksyon Rex. Muna nga tumadolo nga report una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutibil nga report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Goti balita gikan sa syudad sang Cadiz kag mismo sa Banwa sang Toboso. Kantuan naman ang balita ni Aksyon Percival Villamor sa Banwa sang Moises Padilla. Nagtililipon ang mga pumuluyo sa isa ka condemnation rally batok sa NPA sa Banwa sang Moises Padilla. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Aksyon Rex ang Moises Padilla Municipal diri sa Magalyon nagahiwat sang activity kaina sang aga alas 8 sang ilang indignation rally no sa among Banwa upod diri ang aton nga mga pumuluyo nagbitbit sa mga banners kag ang aton nga mga force ang multipliers no kag ang pumuluyo sa Moises Padilla join sang pagkandak sang indigenation rally against sang illegal activity sang terrorist nga grupo nga sang New People's Army o kon NPA. So nagakondinara ang mga pumuluyo kag ginasinggitan nga mag-untat sa pag recruit sa mga kabataan naton no agud nga magpa-intra sang mga illegal nga buluhaton sang CPP NPA. Ang paglibot sang aton nga mga pumuloy dala ang banner sang nga nagasinggitan naglibot sa bilog nga Banwa sang Moises Padilla. So kanatapos ang among kahiwatan kag nagkandak sang jutay nga programa nga against sang ginahimo sang mga teroristang grupo batok sa gobyerno. So nauntat hasta mag-alas 9:30 ang ilang pag-program diri sa Banwa sang Moises Padilla. So mo ini ang aton nga nakuha nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility. Rektamente kita nga nga live report diri sa Banwa sang Moises Padilla ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yung Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon
sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Balita, Banat, Bulig. Sa mga kaaksyon ta, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid sa inyo sining pagkigupod sa Lunes Santo, sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Kita-kits kita buwas mga ka-aksyon. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Igasunod na sa diri ginamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of a clown. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,